Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! COVID-19 cases sa Iloilo City ang nanaog na sa single digit. Humalin ulihi nga semana sang Oktubre tubtub subong nga bulan sang Nobyembre padayon nga nagapanaog ang kaso sang COVID-19 sa Iloilo City. Sa datos sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit napet sa Nobyembre 4 sini nga tuig, may 6 lang ka COVID-19 confirmed cases ang syudad. Currently, Iloilo City for November nag-average kita sang 16 cases per day. We started sa November 1 at 28 cases, November 2 at 22. Yesterday we have 9 cases and today nga reporting is 6. Hopefully we can maintain pagmatamat na sang nubo sang cases within Iloilo City. Sa mga distrito sa syudad, ang Molo ang makabig nga may alarming cases nga nagdangat sa 304. Apang sa mga barangay nga may pinakamadamo nga COVID-19 cases, ang nagapanguna sa gihapon amo ang Barrio Obrero nga may 70 ka mga confirmed cases. Ginasundan sang Kalumpang, Tabuk Suba Haro, North San Jose Molo, San Juan Molo, kag North Fundidor. Sulod man sa top 11 ang Cubay, Balabago, Quintin Salas, San Isidro sa Haro, kag Baldoza sa La Paz. Apang pila sa mga barangay nga ini ang wala na sang may na-record nga COVID case sa sunod sang duha tubtub 8 ka adlaw. Samtang humalin Oktubre 1 sini nga tuig tubtub subong nga Nobyembre, may 23 naman ka mga barangay sa syudad ang zero COVID case. Pila sa mga nakitaan nga rason sa pagnubo sang COVID cases. So una gid amo ni ang mga policy nga ginamando ni Mayor Jerry Tanyas kag recommendation sa aton nga COVID team. Una gid no ang pagpa-limit naton sa paghaya sa aton na matyan, ang aton nga likorban no kag ginapahugdan tagid ni Mayor Jerry Tanyas ang aton nga pinakanami gid diri ang aton nga pag-akigangot sa mga barangay officials no. So ang aton mga barangay officials, ang aton nga mga SK officials ginamet ini sang aton nga mga COVID team kasi ang aton nga mga in charge nga mga coordinator sa ilang area kag every week gina-discuss ini upod sa aton pulis kung ano pa nga mga strategies ang nami i-implement sa barangay. So kung tanahon naton ang mga barangay officials naton, mga barangay kapitan naton aktibo sila subungan naga-suggest sa aton nga COVID team kung ano pa ang nakita nila sa ilang barangay nga pwede naton na implement sa bilog na syudad. Sa pihak sang manubo nga datos sang COVID team, lain naman ang nagagwa nga data sang Department of Health Central Office sa diin nagapakita nga isa ang syudad sa mga high risk sa COVID bangod sang double digit nga COVID cases. Bagay nga luyag sang alkalde, maklaruhan. Gani nagsulat ini sa DOH Central Office nga nagapangayo sang explanation. Kung tanahon ninyo, kahapon may reported sila nga 41 sa aton nga cases diri sa syudad. Well, in fact, nakitaya kahapon may ara nakitaya 6 cases no anong lang. So naga-wonder lang ang aton nga COVID team kag si Mayor Jerry Tanyas. So that is why mangayo kita sa clarification sa sabat sa ila sa nasyonal kung diin naghalin ang ila data kay kung tanahon ninyo ang data naton kag ang data sa region sa region 6 nga DOH naton parehos na nga paglabot sa nasyonal doon nagataas pa. So nagkaka-alarm lang kita, especially si Mayor Jerry Tanyas because siyempre national reporting na ina, no? Ara ina sa national newspaper, ara ina sa mga national TV, ara kita sa top 5. So of course, do ang ang aton nga mga pumuluyo ma-alarman, no? Especially ang aton pumuluyo nga outside sa Iloilo City ato sa national capital region. So that is why kinahanglan naton sa clarification kung paano sila nag-arrive sa ilang mga data. Nahibaluan indi ini ang una nga tion nga wala nagsanto ang datos sang DOH Central Office sa datos sang lokal nga panguluhan sang syudad. Nagpadala man sadto sang sulat ang alkalde kag natigayon na ini nga mahitso. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Lawn tennis athlete inspirasyon ang iamay. Halin sa ilabalay sa Kalaparan, Arevalo, nagabisikleta ang mag-amay nga si Leonito kag Lorraine padulong sa La Paz Plaza. Isa sa mga pulot boys si Leonito sa mga nagahampang sang lawn tennis. Samtang si Lorraine, grade 5 pupil sa La Paz 1 Elementary School. Kung wala sang ginahimo nga module, nagaupod ini sa iamay, agod mag-training sa lawn tennis.
Istorya sang amay, 4 ka tuig pa lang si Lorraine sa nakitaan na siya sang potensyal. Naggamay pa sa ginadala ko sa court. Ti ga ko ga pulot gampang ko ga tudlo. Ti magano ko na sa ara gina sa ano sa kilid lang. Gina slowly ko pa na sa ti magano sa ano sa court pagka sige-sige na dalayon na ti matamat sa dako. Ti mga diyon nga gamay pa lang sa nakitaan ko na sa ano ginaguyod din na akong racket. Ti ano ko na sa pagka sige-sige na mga nag 3 years old, 4 years old hasta nga ano sa gintis nga ako sa kaptan niyang racket la. Ti madalaya 2 kamot, ti amo to ginamatamat ko sa buya-buyan. Hasta nga nag sige-sige hasta nga sa dalayon nga dugay na namin na anot ya na mga doon nga ginano ako na sa pukusa ako na sa tudlo. Inspirasyon ni Lorraine ang amay nga magluwas sa tagapulot sang bola sa tennis court, nagatudlo man sang hampa nga tennis. Madamo na sang nakuha nga medalya si Lorraine sa nanari-sari nga mga kompetisyon. Pinakamataas nga nalabot sini amo ang integrated meet. Nakalabot kay Mayor Jerry Treñas ang istorya ni Lorraine. Bangod wala sang permanente nga kita ang amay nga si Leonito, gintanyagan siya sang trabaho sang alkalde. I-develop na siya, no? And na-report sa akon nga kapigado gid sang ila pamilya. Amo na nga ipapangitaan ko na sang trabaho ng iyang amay para nga makabulig man sa ato, no? Kung siguro ara dira sa lapas pwede ta na siya mapabulig da sa mga senrota para makabulig na lang da siya. The same time mabantayan niya man bata ya dira. Gani, amo na lang ang pagpasalamat sa mag-amay sa alkalde. Salamat gid Mayor nga amo na ginano mo sa akon nga pabrawon mo ko. Kay wala mo ko sang job nga ano gid. Thank you gid. Thank you gid Mayor kay gikaan si Papa Obra. Handom ni Lorraine mangin doktor kag sundon man ang bana sang international tennis player nga si Serena Williams kag magdala sang kadungganan para sa syudad. Sa subong, sulod sa top 15 sang 12-year-old under sang Philippine Tennis Association si Lorraine. Isa siya sa ginahana sang Iloilo City Sports Academy agud mangin tiglawas sang Iloilo City sa palaabuton nga tournament. Sports Academy nagsugod na sa pagtrain sa mga aspiring athletes. Pila ka mga session ginpatigayon online. Liwat nga nagbukas ang Iloilo City Sports Academy para sa mga aspiring Ilonggo athletes. Ini nga programa ang nagahatag sang libre nga training sa nagkalain-lain nga mga hinampang pareho sang lawn tennis, basketball, arnis kag iban pa. Sa pagbalik sang sports activities, ginasigurado sang Iloilo City Sports Development Division nga ginasunod ang minimum health protocols. Kin-envision isang program na with the City Mayor naton and of course sa atong executive assistant nga si Mr. Rodiver Junco Sr. nga magsigisigi ang development sang bata. So because we believe also na through sports we can build positive gid nga mga development para sa ila, lalo na sa ila mga values, and of course we're producing also future champions naton diri sa Iloilo City. May sports kits man nga ginhatag sa mga atleta sa academy. Ang kit may unod nga face mask, face shield, alcohol kag hand soap. We have also the Safe Sporting Iloilo City. Now it's a campaign actually nga naton nga specific siya sa sports. Kuha naton ang mga guidelines man kung anong mga guidelines dira sa IATF regarding sa in general paano ma-prevent ang COVID-19 nga infection. Tapos kin-incorporate naton sa sports naton. May mga online session man sa luyag magtuon sang sports apang hindi makakadto on-site. I-observe kita sa mga frequent sanitation, eliminate man naton ang pag-use or pag-share sang mga sporting equipment. So from there, we are trying to embrace the new normal of sporting events and activities within the city. Bukas ang Iloilo Sports Academy sa kabataan nga nagaedad 5 tubtob 15 anyos kag residente sang Iloilo City. Libre ang pagtuon diri. Tinutuyo sang Sports Academy amo ang mahanas ang kabataan sa lamharon nga edad kag mangin madinalagon sa mga kompetisyon. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.